Action Report, Sunday Edition, mga update, scoop balita, kag mga interview, kagaron, ang inyo anchorman. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5 no Action Radio, Philippine Standard Time. Mayong aga mga ka-aksyon, mayong aga syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Report Sunday Edition. Sa gyapon ang inyo alagad, Action Dorel Cabato. Sa siningad lang mga ka-aksyon, updanay naman kita sa panibago naman yung edisyon sa Action Report Sunday Edition. Sa gihapon, kaupod man ang aton ng mga action reporters, aton yung mga correspondents. And of course, inyo man mabatian sa sining adlaw ang pila ka mga balita naton lokal, national, kag international. Sa patagman sa showbiz, kag aton man ang balikan ang nakatabo sa kasaysayan sa siniman niya adlaw. So sa gyapon mga ka-aksyon ha, standby ka mo kay balita o situational report sa aton patrol kag balita sa patrol kwaon taman with action Alvin Graba ang aton upod sa sining aga mga ka-aksyon. Subong gali nga adlaw mga ka-aksyon, Domingo de Ramos o kon Palm Sunday. Pagumpisa na sa aton man nga pagsaulog sa Holy Week or Semana Santa. Kag sa aton mga ka-aksyon bala nga magapadulong subong sa ila sa mga sa simbahan, especially man ang mga magabiyahe sa malayo pa or maneho sa motorsiklo. Extra careful gid mga ka-aksyon kay nagaulan sa sining adlaw kay sa gihapon tungod man sa bagyo Agaton. Nga of course nagsulod na kahapon sa Pilipinas o sa Philippine Area of Responsibility. Kag iningadlan ini or ini ang pinakauna nga bagyo mga ka-aksyon nga nagsulod diri sa pungsod sa sining tuig, ang bagyo Agaton. So gamay lang update kay sa karon nagapabilin ni sa gyapon nga mahuyang o kon halos wala nagagiho sa nakaligad nga mga inoras ang tropical depression o kon bagyo Agaton nga yara sa gyapon sa nasidlangan sang Eastern Samar. Ginapaabot nga magabaskog na ini bilang tropical storm sa sulod sang 12 tubtob 24 oras kaga paghatagan sa international name nga Meggy. Padayon naman nga magadala inis ang mabaskog nga pag-ulan kag pagmadlos sang hangin sa eastern kag northeastern part sang Caraga tubtob Martes Santo antes dalayon nga higupon sang isa ka mabaskog nga bagyo nga magapalapit naman sa PAR o kon sa Philippine Area of Responsibility. Prapisar sang bagyo mga ka-aksyon na prapisar sang bagyo Agaton lauman sa gihapon ang pag-ayo sang tiyempo sa maabot iyang Monday, Thursday kag Good Friday o kon sa Abril 14 tubtob 15 naman sa dako nga bahin sang pungsod magluwas sa isolated thunderstorm sa hapon kag gabi. So again mga ka-aksyon, may bagyo subong diri sa Pilipinas, gani mag-extra careful gid ang nagabiyahe, layag sa mga kadagatan. So hindi na lang especially ang may mga storm signal bala sa bahin sa Eastern Visayas. So extra careful gid kita mga ka-aksyon. Sa baybayon sa syudad sang Sipalay, Sagay, San Carlos, din pa nga lugar diri sa Negros Occidental. Extra careful gid kag kon abisuhan nga hindi magpalayag. Okay, kag agud likaw man kita sa mga posible matabo nga mga wala ta man ginapangayo aksidente. So sunod gid sa lakat sang panahon
kag magatuman man sa mga panugyan sang otoridad, hindi magpakatiga. Kaya budlay kung magpakatiga kita, kaya lain ang resulta. Okay? So sige, sa aton yung mga headlines upod sa aton yung mga reporters kag correspondents. Sa City Hall, nga pag-aupdan kita ni Action and Defensor, Recovery Support Program para sa mga MSMEs, ginlansar sa syudad sang Bacolod. Sa Capitol naman, with Action Brian Morden, Governor Lacson ginpasalamatan sa paday nga pagsuporta sa pag-implementar sang agricultural training. Balita naman sa BCPO with Action Eric Magbanwa, BCPO WCPD nagapreparar sang kaso batok sa amay nga naghimulo sa 13 anyos niya nga bata. Yan sa ato naman yung mga correspondent kay VJ, o kung balita halin kay VJ Apasiple, Action VJ, isa kalalaki patay matapos gintiro sa Banwa sang Hinigaran. Kay Action Arlo Ticar naman, San Carlos PNP, nakigbuylog sa pamuluyo sa pagdumdum sang araw ng kagitingan. Kay Nelson Patenyo Toboso MDRMO maga-deploy sa ila 3 ka team sa panahon sang Semana Santa. Kag kay Action Roger Gutib, isa ka persona arestado sa kaso ng illegal nga droga sa syudad naman sang Cadiz. So detalye sinakaron yung mga balita mga kaaksyon na mabatian sa hindi lamang madugay. Upod mas sa aton nga mga reporters kag correspondents. Sige, mga commercial break lang ako kadali mga kaaksyon kag sa aton pagbalik with Action Alvin Gravana sa Patrol Situation Report. Naga-sitwasyon subong sa palibot sang syudad, labi na nga may lain sang kung paglain sang tiyempo. Standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape
Las 5:15 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa gihapon, Action Report Sunday edition with Action Dorel Cabato. Kag sa sininga kay ganan mga ka-aksyon, aton pagkakuha ng patrol upod man kay Action Alvin Grava, situational report sa palibot sang syudad sang Bacolod. Action Alvin, maing aga. Doors, good morning. Matugnaw nga kaagahon ga ulan action Doors, no? Yes, Action Alvin, matugnaw gid nga aga Action Alvin. O amod sa best nga matugnaw nga aga kung kaisa gahambal sila action Doors. Kung may partner ka, amo ni ang the best nga magpainit. Hindi ba naman painit ka mo tubig, kag dungan mga pe, para masulbaran ining katugnaw sang kagahon diri sa siyudad sa Bacolod, nagpanalithi, no? Sa sining kagahon action Doors. Sa sining kagahon actually ang patrol matapos nga naglibot of course sa may area sa pila ka mga lugar sa siyudad sa Bacolod. Actually ang action Doors ang Burgos Public Market bukas na kag may mga lukay nga ginaplastar na sa karon. Yes, kay subong adlaw Action Alvin na Domingo de Ramos, no? Palm Sunday. Yes, action Doors, no? Palm Sunday. So, magambal kita nga Palm Sunday amo na ni ang umpisa sa sa Biblia bala nga pag-umpisa sa pagbisita sa aton Ginoong Hesukristo. Yes. Sa iyang lugar kag diri welcome siya sa mga tawo paagi man sa paghatag, no? Pag-wave sa mga palm. Kundi short sa ato niya, lukay. Lokay lang kay yawan tra pangita sa kay sang dahon na sang ano na gali tawag sa palm. palm. Sa Tagalog na yan tawag nila dahon sang palma. Palma leaves. Palma leaves. Actually, amo na siya action Doors, but diri sa aton ginadumdum tayo ni beginning o kung nagatanda nga mag-umpisa na ang ining balaan nga Semana Santa bukas nagali action Doors, no? Yes. Santo. So, umpisahan mo gid niya nga So ikaw din ang plano mo? May plano ka nang din ka makadto sa sa sininga Holy Week? Yes, action Doors, no? Ang ako niya plano still sa akong hometown. Panwas ang Ilog. Yes. So magapauli kag gili Action Alvin kag didto magapa hunay-hunay kag mamalandong. Yes, samtang nag-ubra, nagpamalandong, kabalo ka naman do the father's work. Yeah. Kag kapisan. So yes, tanda sang kapisan. No, yung Yes. patrol ari na diriya sa atubang mismo sang San Sebastian Cathedral, bawga damo sa mga lukay diri action Doors. Nagaplastar kag ginaplastar sining aga iniya kadungan sining pagdumdum sang sining Palm Sunday action Doors, no? So sa ato sining mga kauturan, at least may idea sila kung bala pila basi karon action Doors sa pusang imo program. Basi makabakal ka man diri sang white gina-endorse, no? Sa kupa na lang ko da. Oo. Sa kupunta na lang ka diya. Kay gainulan nga daan Action Alvin, ti magwa pa ta basi mabasa ako yubon balahaw. Gani Good man line, ako ha? nagwa gani ko niya sigurado ya basa ginang aton yubunan. Sige lang kay medyo damol-damol naman nagawang yubon mo. Pamangkutonta ni bala kay kanami sa mga sige. palma o kung sa sining lukay nga ginaplastar karon sa tubang sang San Sebastian Cathedral. Madam tagpila ang lukay nyo subong? Tag 30. Tag 30. Ini depende sa klase taas dako niya ang 30 ni. Oo, ang guru gagmaya 20 o 25. 20 to 25. Oo, ano yan depende sa klase? Oo. Kung taon ta action Doors, hindi din halin ang inyong mga lukay, ma'am. Mambukal. Mabukal pa. Subusin nga no, lalo malin pa kamusumuro siya. Mm. Halin pa din sila action Doors sa Morsya. May ang ilang kwanteo ko na, may kay may ara nga korte nga kurso. May ara man diri nga korte diri action Doors nga puro cross git lamang. Pare sining nga cross mo niyo pa laba ni madam tagpila na yan. Kagwang 1,000. Tag 1,000 na? Isa lang nakabilog pero laba no? O isa kabilog ay isa kabuk na iyang lukay no? Oo. Oo, ginimo niya nga cross. Tagpila nyo na ka minuto o oras matapos, ma'am? Ang kadumbay, ka sa panman, ka utim o brahon.
Pero hindi nga ginahimo nila subong daw ka korte siniya o daw zigzag gagayban daw kurasyon tagpila na kami minuto ginahimo ra. Ay, Dasig lang na no. dasig lang na. Pila lang na. Nga, 3 siguro. 3 minutos. Oo. About 3 minutos lang action doors. Na-estimate ni Nanay, Action Alvin. Oo, pwede ka bakal pila ni 20 to 30 pesos. Pero kung gusto mo medyo dako balaba nga puro cross gate lamang action doors, actually mga around 7 to 8 feet ni sa puro cross gate lamang. Pwede 1,000 ka taas, pesos. gali, no? O pertigid ka taas ari ka sandig action na doors. Kitanta ang nahauna nga misa there is a San Sebastian Cathedral action doors is 6 o'clock, no? 6 o'clock ka sang aga. At after siging misa amo na ang bendita lukayo kung ginatawag ta na diri ang Domingo de Ramos. Skilid man diri bukas na ang pila ka mga rolling stores. Rolling stores ba? Rolling stores gid. Ang baligya bingka. Manamit nga bingka sa tubang sang katedral. Yes, so manamit nga bingka sa tubang sang San Sebastian Cathedral. Ano, rektahon ko niya ako niya balita action door. So kung karon lang ni. Karon lang balikan talang ka karon. Yes, Subong nga sure. relax ka danay. Samtang ga coffee. Yes, with aksyon na ninyo, Bugina. Ini si aksyon, Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din ka ba nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gina salamat Action Alvin Graba. Situational report nagikan sa patrol with Action Ninyo Bugina. So extra careful man Action Alvin and Action Ninyo ninyo pag libot-libot sa syudad sang Bacolod, monitor sa sitwasyon sa syudad sang Bacolod kay di maulanon subong nga adlaw. So sige mga ka-aksyon, diri kita sa pila lang ka mga balita, mga ka-aksyon lokal. Kay kabay ginapaidalom sa red alert status ang bugos nga Western Visayas kay tungod man sa sining bagyo Agaton. So karon man mga ka-aksyon, of course, bilang pagpanghanda man ginpaidalo man sa heightened alert status ang talatapan iya sang City Disaster Risk Reduction Management Office diri sa syudad sang Bacolod bangod sa sining bagyo Agaton. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas sang inis lang ginpamangkot mga ka-aksyon, all set naman ang ila preparasyon, especially ang iya talatapan in kaso gid man nga mayara sang ituga bala nga problema adri iya sa syudad sang Bacolod ang nasambit nga bagyo. Kag suno pa kay Vargas, mayara naman sa mga personnel nga gin-assign ang iya talatapan para magpatigayon sang monitoring labi na sa tion sang kagab-ihon. Kag may panugyan lang siya sa publiko nga dapat, especially bala mga ka-aksyon, iblang nag-star sa mga kilid sang suba bala nga ulo aligmat ged sa sitwasyon labi na sa mabagyuhon nga panahon. Sang nagligal lang garing ang mga inadlaw mga ka-aksyon sang wala pa bala nagsulod ang bagyo Agaton diri sa Pilipinas, sa mga LPA pa lang. Pero kabaskog sang pag-ulan diri sa aton sa hindi lang sa Bacolod, kundi sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Diri sa Bacolod may nakita ko gani nga gamay pa lang to nga pag mga ka-aksyon hindi magid din heavy rain bala nga nga malawig bala pero nag-arawas na iya ang mga ang mga drainage. So sa mga ka-aksyon ta ulo aligmat gid kaya kag kung may panugyan ng otoridad nga mag-evacuate dayon hindi na magpakatig-a pa kaga didto ka na maghulag ko ng tagaliog mo na ang tubig. Okay? So gid mga ka-aksyon sunod kita sa aton authority kay sila ang mas nakahibalo sa sitwasyon sa lakat sang panahon. Nag-prepare man ang luwas sa ulo aligmat mga ka-aksyon, dapat preparado ka man. Mayara ka mo dira sang nakapreparar nga mga mga pagkaon bala nga madasig lang
ma-prepare or makao ninyo in kaso ginman nga for example may magluntad nga pagbaha dira sa inyo kay hindi ka mo gilayon nga ma-rescue sa aton nga mga authority. Dapat may mga kagamitan man kamo mga aksyon nga makabulig man sa inyo. Flashlight, power bank nyo dira, i-charge nyo na. Samtang wala pa sang brownout, hindi man sa pag overreact or exaggerated sa sitwasyon. Pero mas mayo nga preparado sang sa wala gid kag magtanga-tanga ka sa panahon sang emerhensya. So sige, las 5:26 Action Radio Philippine Standard Time. This time naman naka-action kaunta na aton balita sa aton nga correspondents. Nakunta ang balita ni Action VJ Apasible. Isa kalalaki patay matapos gintiro sa Banwasang Hinigaran. Action Dorel, no? Good morning. Kag naton nga maka-aksyon maayong aga, no? Kagapon ginpadulungan naton ang Banwasang Hinigaran matapos nakabaton kita iya sang report nga may isa ka shooting incident ka nagluntad dito, no? So patay gid ang biktima nga ginkilala sa kay Joe Marie Gariando Imalata, 49 anyos, kasado kag residente sang Barangay San Juan, Banwa naman sang Binalbagan. So nagluntad ining pagpangnuthang kay Gariando, no, sa tong Abril 9 kagapon, no, tuig 2022 sakna alas 2:45 sang aga. So ining biktima, no, temporaryo ining nga nagbantay, no, do caretaker abi mga kaaksyon tining umasang niya sinitiyo nga si Felizardo Aguilion, no. So suno ni sa panaysayon man sang tiyo nung nakabugdaw ini siya sang kaagahon matapos makabati ini siya sang asod-asod nga paglihok. So ang ining tiyo nga si Aguilion, no, nakita niya pagwa niya sa iya sa puloy-an, no, nga way na sang kabuhi ang iya hinablos nga si Gariando, no, kiti nagapaligo na sa iya sa kaugalingon nga dugo matapos sang pagpaniro, no, sang wala pa makilalan nga sospetsado. Sa karon, no, blanco sa gihapon ang aton sining nga mga kapulisan sa posible motibo sa sining krimen kag kun sino ayhan, no, ang responsable sa sining nga pagpangluthang. Sa investigasyon sang Hinigaran PNP mga kaaksyon nagakatulog si Gariando sang inisya ang gintiro sang mga unidentified gunman, no. Away pagid makilala kung sino ning persona nga nagtiro sa iya, no. So tatlo ka mga lupok kag igo sang bala ang naagom sa ning victim, rason sang iya sini gilayon nga kamatayon kimanti ulo ang iya sini igo mo. Suno sa Hinigaran PNP wala sang anuman nga record ang biktima nga may kontra ini or nagpa-blatter ini sa police station or may nabaton ining mga threat sa sini kabuhi. So far cleared ang pangalan sining victim, no, kag wala gid ini sang record sa police station. So padayon ang pag-imbestigar sang mga otoridad sa krimen kag ini siya ng victim naton gindeklarar nga dead on the spot ni Dr. Raymond Q. Perez, no. Ini siya ang sang Hinigaran Medical Clinic. So far action dara lamon ang aton sa madulong nga balita para sa sining edisyon sang Action Balita Sunday Edition. Ini si Action VJ Apasible. Mga kaaksyon san ka man sa Pinas labuton ka sang amon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Madamo gid niya salamat Action VJ Apasible sa mga balita. Kadtuan ta naman si Action Arlo Ticar. San Carlos PNP nakibuylog sa pumuluyo sa pagdumdum sa adlaw sang Kagitingan. Action Arlo. Good morning, Action Dorel. Ang mga katapos ng sila ay City Component Police Station. Inaadis sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati ang nagapakigbuilog ini sa pumuluyong Pilipinoon sa pagsilbrar sang ginatawag araw ng Kagitingan bilang paghanduraw sang kaisog at tampad kag sakripisyo pagintita sang aton mga baganihan agod nga maangkon ang ginatawag nga kahilwayan sa mga pumuluyong Pilipinoon.
Tungod sila si Police Lieutenant Colonel Robert Pitati ang nagmando ini sa mga kapulisan dira sa syudad sang sila nga dapat butangan sang bandera sang pungsod ang pagsaka mga salakyan o kon patrol car bilang patinaan sa pagwagayway sang hayahay sang pungsod nga nagapakita sang matudtuod nga pagbinatasan sang isa ka pumuluyong Pilipinon. Gindugang pa sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati nga bilang pumuluyong Pilipinon dapat mag-isa ang tanan nga mga katawhan sang pungsod agod na mapabilin ang kalinong kag mapalutad ang katawhay ilabilo sa subong nga tiempo nga madao sang problema nga ginaatubang ang pungsod sang Pilipinas. Report na gikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon din. Kaman sa Pinas, kaputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Lamog nga salamat Action Arlo sa imong balita gikan dira sa Silay City kag this time kadtuan ta naman sa Action Nelson Patino. Sa nga balita, Toboso MDRRMO maga-deploy sa ila 3 ka team sa panahon sang Semana Santa. Detalye sa balita with Action Nelson. Action Nelson. Mag-deploy ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Banwasang Toboso sang ila na mga tao sa tion sang gisong o kon pagdugok sa mga tao sa mga baybayon sakop sa Banwasang Toboso. Ini ang nanginapahayag ni Engineer Horficio Carbajosa, pamuno sang MDRRMO sang Toboso dugang pasini nga 3 ka team ang ila nga iga-deploy sumugod sa panahon sang Semana Santa sa mga lugar nga kon sa diin na masami ginakatuan sa mga tao agod magpaligo. Yaring dugang nga pagpahayag ni Engineer Carbajosa sa interview sa Action Radio. Kuan sa aning Holy Week mo ang pagabantayan dire ang atong dagat sir kay after sa Holy Week naa magyud ni gisong magyud kasagaran. So mo-deploy po may mga tao dire sa ato ang kabaybayunan. So aron ma-monitor last time ra ba to na atoy tabo nga lumos pero na-revive to auto namo. Then ang pinaka-kuan na ato pinakasakit ang iyang kauban nga nabunggo sa kuan sa motorsiklo dinres may mabuhay. Ang kabahin sa pahayag ni Engineer Carbajosa, pamuno sang MDRRMO sa Banwasang Toboso. Para sa Aksyon na Balita Sunday Edition, ka-aksyon nyo Nelson Patino nagasiling, mga ka-aksyon din kamay nga bahin sa Pinas, labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Damagin niya salamat Action Nelson. Kag sa detalye naman with Action Roger Gutierrez. Ang balita ni Action Roger, isa ka persona arestado sa kaso nga illegal nga droga sa syudad sang Cadiz. Action Roger. Yung Dorel, padayon ang kapulisan sa Gapon sa siyudad sa Cadiz sa pag-dig up sa mga kaso o kung may mga persona nga may kaso na nakapinding warrant of arrest kag kahapon o kung kagabi may ara naman sila gindakop sa diin dakpan ini ang isa ka persona nga may ara nga kaso nga gipapanaog sa nga korte kag ini ang gin-issue ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, Executive Judge ang RTC Branch 60 sa siyudad sang Cadiz. Ang gindakop kinkilala ini Action Dorel kay Mark Vasquez Cordevilla, 40 anyos sa edad, residente ini sa Villa Cristina, Barangay Zone 1, siyudad sa Cadiz. Sa report gipamunuan mismo ni Police Lieutenant Alfonso Presya ang operation sa pag-serve siyang warrant of arrest sa ilalim sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Ilian Dispi, ang Chief of Police. Upod man ang mga police assigned sa warrant sa Buena Section sa pag-serve sining warrant of arrest nga may criminal case number 11-4301-C, ini violation sa Republic Act 9164
So actually ang iya sining kaso nakapitsa o kunang iawar sa kapitsa Abril 6 tuig 2022 mo silingon nga bag-o pa lamang ini galing tinalantaw naton diri nga ang kaso niya drugs pero ang iya naman nga piyansa nga giparugot sa korte 5,000 pesos lang siling ko daw ka-unusual siling piyansa ba nga ang kaso niya Republic Act 9165 o silingon dangerous drugs kaya morning usisaon tax control nga ang puwerte kagamay sang iya sining piyansa apisar nga wala man diri mapahayag sa information base sa blatter entry kung bala na ano nga provision sang lahi o section sang 9165 ang iya sining violar pero ang matag sa blatter entry ngayon siya ang destinado pa karon sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sang Cadiz katon mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti with the report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:36 Action Radio Philippine Standard Time. Madamo ginya salamat sa atong mga correspondents sa balita ang nagindulong sa siringa aga. Karon mga ka-aksyon, bantayan man ang balita sa aton yung mga action reporters. But this time, mag-post kita na for some commercial break. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Okay, so good morning mga kaaksyon and happy Sunday everyone. So Domingo de Ramos mga kaaksyon o kon Palm Sunday. Sa mga magapadulong sa simbahan, dalagi ka mo sang payong ha kay hindi ka mo magsulay kay budlay o kon mahirap magkasakit. Diba? Sa tarang nagawpod sa aton sa sininga aga, good morning gid kay Paring Bia Jonathan, good morning sa imo. Kay Sir Philip Alonsagay, good morning man. Ginatamyaw ni kumparing Jonathan, si Ma'am Van Mayo, Miss Jinky Dilagdon, kag Sigya. Kay Manjo Arneco, good morning man. Lester Ray Benitez, good morning sa imo sir. And thank you so much sa imo ginsend 50 stars. Salamat gid. Kay Maricel, good morning sa family sa Budugo. Kag family si Bunga, Telma, Pihida, Sean, Kadungon, kag sa baby niya, nga aga pa nagbugtaw kay Baby Hope sa Budugo. Taga Hacienda Conchita, Banwasang, La Castellana. Yes, good morning and happy listening ng dra sa inyo sa Banwasang, La Castellana. So mabugnaw nga aga dra sa inyo. For sure, super tugnaw gidra iya sa La Castellana. And good morning man kay Francine Nathalie Bautista. Ginatamyaw niya lang family Morales, Monteras, kag Bautista. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Kay Rochelle Evangelista, maayong aga man. Miss Jinky Dialagdon, Blessed Sunday Action Dorel. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Mayor Neil, dri lang asta, sino si Amat Mayo, Neil man, ano ni man, hindi ko mabasa. Hindi ko mabasa ang sugpon, but anyway, thank you so much, good Miss Jinky, sa 50 stars ngayon mo ginsend. And good morning man sa family ni Miss Jinky, si mama niya Lulit Dialagdon, Papa Joe, Kirina, Aldrich John, Cherry Lynn, Jen Dialagdon, Jane Nagor, Grazel May Villaflor, Villar Galit Villar, Florence Mallorca, Refuela, Rose Villaluna, Tali, Casanya, Annabel Refuela, kay sa tanan niya nga family sa Pandanon DSB. Kay Herson Sakare, good morning man. Or Jerson Sakare, good morning man sa imo. Sige, kay Avelina Segovia, good morning. Good morning liwat kay Sir Philip Alonsagay, kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man. Mario Alvido Aquesa, good morning. Taga Hacienda Lugway, maayong aga sa inyo. Kay Robilita Hogado Aloro, good morning man. Litol Sibuan, good morning.
Si Dennis. Good morning si mo, Dennis, sa may bano sa San Enrique. Why naman bilin lokay? Ang manog ibos. Sige lang pala, Dennis, kiss ama lang na. Kay John Vicente, good morning man. Pag-greet niya lang ko ng family niya sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan. Oy, kabarangay, good morning man sa imo. Family Vicente ko no, from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat. Okay. Aline Hardinico, good morning man. Please greet ko na sa ilan ni mama kag papang niya sa sitio Hiyang-Hiyang, Barangay Patag. Musta ka mo da, hindi ka mo anay magpuli sa Kanlusong kay Gabaha. Uy, sige, extra careful gidra ha, sa mga matabok pagidla sa suba, bo hindi ta mapaktan, maka-action, gulpi lang ya magdaludo ang tubig. So, extra careful gid. Kay Ronnie Kagalawan, good morning. Fema Alanza Trinidad, good morning man. Kag kay Miss Veronica Santillan Manukan, good morning sa imo. Kay Miss Lily King sa London, good morning. Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo, good morning. Dahil sa may Rochester, Minnesota. Okay, so sige, standby mga ka-action sa aton yung mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Las 5:42 mga ka-aksyon sa Gihapon Action Report Sunday edition with Aksyon Dorel Cabato. Okay, sa sinikagainan mga ka-aksyon, magkakuha kita sa balita naman. Ako na update mga balita national. Pila lang ka mga balita national natin mga ka-aksyon kay in fairness, good news man ining pagpanaog na sang kung ginpanubo na sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Alert Level 2 status sang Bulkan Taal. Kay kabay sang Marso 26 mga ka-aksyon, may nagluntad ini nga Priato magnetic eruption ang ining Bulkan Taal, rason ni ginpataas man o kung ginpasaka man sang PHIVOLCS sa Alert Level 3 ang status ining bulkan kag madamo nga mga residente ang nag-evacuate. Naglambot sa 5,000 ka mga residente sang didto man nga apektado sang pag-alboroto ning Bulkan Taal ang nag-evacuate subong panubo na sang PHIVOLCS sa Alert Level 2 ang status didto. So maayo man ini nga balita mga ka-aksyon kung maayo nga development kag kabay patani mas maayo pagid kun nubo pagid sa Alert Level 1 kay para ang aton man nga mga ka-aksyon nga ang palangabuyan bala pagpangisda. Okay, hindi sila pwede ka pangisda malapit sa mga ka-aksyon mong sa may Bulkan Taal. Kay of course para man sa ilang safety. So kabay pa nga magbalik sa normal ang sitwasyon dito sa Bulkan Taal. Labi na subong nga may COVID-19 pandemic, kabudlay sang pagpangabuhi. So
So pangabayon o kon pangamuyon tara mga kaaksyon. Dalon taman sa pagpangamuyo aton yung mga kaaksyon nga apektado sa sining pag-alboroto sang Bulkan Taal. Kag sa iban pagid nga balita man national. Good news man ini sa gyapon mga kaaksyon kay ang Department of Labor and Employment bala or ning DOLE may tanyag sila sa karon nga o kung pwede maka-avail sang ginatawag nga one-time free COVID-19 testing ang mga newly hired individuals bala maka-aksyon. Kung bag-o lang na-hire sa ilang mga obra na kinahanglan bala o kung gina-require nga mag-secure sang negative nga RT-PCR test. So, good news ni kay syempre ang DOLE maghahatag sila sang libre mga kaaksyon nga COVID-19 testing sa mga newly again sa mga bag-o hire nga mga kaaksyon ta sa ilang mga trabaho. So hindi ni siya applicable sa mga may obra na blangadaan nga wala iya nagpabakuna kag gina-require subong sang ilang nga mga employer nga kada semana magpasa sang sang negatibong resulta sang COVID-19 test or RT-PCR test. So hindi siya applicable only sa mga bag-o na hire nga mga individual. Okay? So, suno kay Labor Secretary Silvestre Bello III, ang gobyerno nagtigana sang 100 milyones pesos para sa sininga programa o sa sininga programa kaga tuyo man nga mapahaganhagan ang dugang nga balayran sang mga newly hired individuals. Ito syempre kung isa ini sa requirement, for example gapangita ka mga isang obra para makakwarta, makaganar, makabulig sa imo didto nga sa imo nga pamilya. Tapos sang na-hire ka na, pakitaan ka sang kinanglan mo mag-submit sang negatibong RT-PCR test antes ka makaumpisa. So din ka mangita sang kantidad bala mga kaaksyon nga sobra 2,000. Okay lang kung hindi gyapon okay kay kung saliva test mahal man 1,500 man ang saliva test. So dako na ina nga kantidad. Kung sa kung sa sweldohan ay pila mo na nakadlaw nga trabahuan ang ina nga kantidad. So maayo ni nga programa sa gobyerno, damo gid salamat man sa DOLE sa sini nga programa nga ila subong gina-implement man para sa mga newly hired individuals. So, ang programa mga kaaksyon sakop inisang DOLE Department Order number 232 series of 2022 nga permado of course ni Bello, ni Secretary Bello. Ang himuon mga kaaksyon para maka-avail sini pamati sa mga newly hired or sa mga nag-apply pa sang trabaho kag kung ma-hire ka mo mga kaaksyon, hired ka mo and then require ka mo sang negatibong RT-PCR test. So, himuon nyo lang, mag-submit ka mo sa photocopy sang valid government-issued ID. So, again mag-submit sang photocopy sang valid government-issued ID. So, mayara man ka mo na guruan. Posible man yung wala, di ba? Para sa sang driver's license. Kung wala ka sang driver's license, mayroon man sang passport. Kung wala ka sang passport, mayroon man sang siguro allow man siguro nila ang ang PhilHealth o syempre government issued ID man And mga BIR nyo dira nga mga IDs, SSS, pa dira? Kag duly accomplished subsidy application form sa malapit nga DOLE field office. So, mas better siguro na magpadulong na lang gid kamo mga kaaksyon sa mga DOLE offices bala. Kag dito kamo mag ask pagid sang duga nga information just in case basi may pagbag-o or whatsoever nga requirements sila nga igadugang. Pero sa update kahapon sa national, government issued ID lang kag duly accomplished subsidy application form. Application form of course dito ninyo makuha sa DOLE offices.
Las 5:49 Action Radio Philippine Standard Time kag sa iban pagid nga balita naman nasyonal mga kaaksyon so ari gido ang kakululbaan sa tanan baw di magid kululbaan akong gahalong kita. Okay, so extra careful kay nagpaandam naman mga kaaksyon ang National Task Force sang posible o National Task Force Advisor sa nga posibilidad nga pag-surge or pagsaka na naman sa COVID-19 cases sa masunod kuno nga duha ka bulan tungod sa dalagko nga events kaangay iya sang election kag religious events kaangay sang Ramadan kag Holy Week. So, suno iya kay NTF against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa. Sa panahon kuno sang Ramadan, makaaksyon, tingob nga nagakaon sa kunkabi, ang mga Muslim brothers naton, Muslim brothers and the sisters, samtang nagakadto naman sa mga probinsya, ang mga Katoliko sa panahon naman sang Holy Week. So, suno padri kay Dr. Herbosa, nga problema naman iya sa panahon sang eleksyon amo ang mga political rallies, mga pagtililipon tungod hindi gid makontrol ang mga tawo kay nagakalipat sa pagsunod sang health protocol. So again mga ka-aksyon, sana naman nga sawaya kung mga tao magpakita gid suporta sa ilang mga kandidato duway kay dimhimo, no? Kay labi na bala ang eleksyon bala subong do halos siya ang mga supporters siya bala ang do matsyag mo do guramusay sila yan, no? Labi na magpamilya, oh. Ay kadamo sa magpamilya nga rinaway tungod sa politika kay hindi sila ya pareho mga ano bala ay kini political mga pananaw sa politika, pananaw or political opinion na inay sila mga kaaksyon ay sila ang nag-irinaway. So, amo na extra careful gikita kay again sa siling ko bala. Isang nagligad nga Domingo nga ara ka sa rally, grabe itong suporta mo, baka kagid singgit-singgit o sa ngalan sang kandidato mo. Isang gainulan ato kagid to ga pagutok kagid. Singgit-singgit kay gito ara ka sa rally lain kung wala ka na sa eleksyon na so extra careful gid mga ka-aksyon sa mga naga-attend sang rally kasi hindi gid magkalipat nga magsunod sa gyapon sa health protocol kagkabay pa posibilidad ba lang ni siling sang health expert nga si Dr. Ted Herbosa posibilidad ba lang ni mga ka-aksyon nga magtaas ang kaso so kung may posibilidad na magtaas, may posibilidad man nga hindi, of course, di ba? Na mapabili naton or ma-maintain naton ang maayo nga sitwasyon sang COVID-19 diri sa aton sa Pilipinas, labi na nga naganubo na gid. Of course, diri man sa Bacolod, maayo na gid ang sitwasyon din naton. Kaya ta dugang pasaway, agod nga tawag sini, mangin tayuyo ng aton pagpangabuhi, mangin ang aton nga ekonomiya mas magsangkad pa. Kaga makabalik na kita sa normal. Tanan nga madulaan sang trabaho, makabalik na sa ilang mga trabaho, kaga tanan nga nadulaan bala or nag-close ang business tungod man sang pandemic, kaga amat-amat naman nga makabangon. So, kabay pa. Sabi na nga may bago pa nga variant naman subong Omicron XE. Mo naman na do XE naman to ay nando cellphone, no. Sinugod ko may Omicron Pro Max na ayos sa. So, ako na mga ka-aksyon na halong-halong gikita kay ang COVID perte, no? Perte magsipa kung sa kabayo do perding kabayo sa sipaay ni sang COVID-19 kay perte kadamo sang iya nga mga mga kung sa kahoy pa sanga. Okay, so sige diri naman kita mga ka-aksyon sa may gamay nga good news, gamay ang pagnubo naman mo, pero at least, diba? So, this is the second week nga magnubo ang presyo naman sa aton nga petrolyo. So, diri kita sa balita naman sa petrolyo. Mga ka-aksyon, ginalantaw iya sang Unioil Petroleum Philippines ang panibagong round sang rollback sa presyo sang gatong sa masunod nga semana.
Sa pagbanabana sa nga Unioil mga ka-aksyon para sa Abril 12 tubtob 18 iya nga trading week, ginalantaw nga maga panubo sa presyo sang diesel ha sang pamati pila 20 tubtob 30 sentimos kada litro. Pero kadako-dako mga ka-aksyon. But anyway, at least nagnubo. So, amo na ng pasalamatan ta. 20 tubtob 30 cents or sentimos ang pagnubo sa sininga semana mga ka-aksyon. So, probably Tuesday, mga Martes ni sila masamigi dyan nga nag-implement sang price increase or price rollback. So, ginalantaw naman, nga sa kada litro naman sang gasolina mga ka-aksyon, 90 sentimos tubtob piso ang iganubo. Kag ang mga kompanya sang langis naman nag-anunsyo sa sinasiling ko na every Tuesday. So, madumduman sang April 5 mga ka-aksyon, nagpanubo man ang kompanya sang langis sa presyo sang gasolina sang 2 pesos kag 30 sentimos tubtob 2 pesos kag 50 sentimos. Kag sa kada litro naman sang diesel naglabot sa 2 pesos ang pagnubo. Amo man sa sa gas 1 pesos or piso kag 65 sentimos naman ang ginubo sang gas. So okay na lang na bisan do ka gamay sang pagnubo tiway to da mahimo. Kay bisan ano to nga kumod-kumod kag sipa-sipa kag dagon-dagon hindi man gyapon magnubo sa pulo. Pagid kaya mo na ginang ilang na forecast. So, pangabayon, na lang, dason simana, basi may pagnubo pagin. Bisa na matamat lang, importante, kada simana, naganubo. So, hindi na tani, nga subong simana, gulpi naman bila magtaas naman dason. So, nagnubo sila sang pila to, 2 pesos, sang April 5. Tapos, sa Martes, abi, mga piso naman, tangta, sa gasolina. So, tani kabay pa nga, pagdason simana, magnubo. Pagin, basi pagdason simana, magtaas 5 blaw. Tayan mo pa nang ginasiling manghay-hay naman ta sini. Porte ulat ta mahimo. Okay? So, sige. Kag may gamay lang ko nga update man bala mga ka-aksyon balita international kay grabe na gid ang epekto sining nga dala sining away bala sa tunga iya sang Ukraine kag Russia. Kay subong mga ka-aksyon ha ginabanta yara sa 1,000 ka mga seafarers o kon mga seaman bala mga ka-aksyon ang stranded subong sa baybayon kag pila ka mapantalan sa Ukraine. So, bangod sini, nanawagan ang United Nations agencies para sa gilayon nga aksyon agod mabuligan kag maprotektahan man ang aton yung mga seafarers nga stranded sa baybayon kag pantalan sa Ukraine humalin pa sang ginasulod or ginatake sang Russia ang Ukraine sadtong Pebrero pa mga ka-aksyon. So, of course, basi kabay pa nga wala lang ha, pero basi may mga Pinoy nga nadala man din sa stranded. Nga 1,000 ka mga seafarers na stranded dito sa Ukraine. So kabay pa nga mangin lang to sila yung mga ka-aksyon ha. Samtang nagapabilin to sila dito sa may pungsod Ukraine o sa baybayin sa Ukraine. Kabay pa nga mangin safety lang ini sila tanan ang 1,000 ka mga seafarers. Kaya sa madumduman yun sang una nga semana nga pagpangatake sang Russia iya sa Ukraine. Dumduman yung mga ka-aksyon, 2 to ka barko ang nadalahig. So, dito nagtupa yung pila ka mga kung ano man tong ginpalupok to sang Russia to sa Ukraine, nadalahig to yung 2 ka mga barko. Swerte lang, kay wala man sang medyo may gamay lang ang mga minor injuries lang sa pila ka seafarers. Pero importante, wala sang may mga ka-aksyon, mga napatay. So, suno sa head sa International Labor Organization, kag International Maritime Organization, mas sobra 1 kagatos ka trading ships ang nagapabilin kay hindi makahalin humalin sa akondra sa mga Ukrainian ports kag baybayon sini. So imagine 100 ka mga ships ang ara dira. So sabay pa nga maghimog layon sa aksyon ang ang mga natungdan nga mga ahensya or mga otoridad. So
So ginhingyo na sang grupo nga UN High Commissioner for Refugees, International Committee of the Red Cross kag Doctors Without Borders ang gilayon nga maghimo sang mga pamaagi. Okay, so sunod sa International Maritime Organization, yara sa 1,000 ka sailors ang stranded kalakip na ang sa besieged port sang Mariupol kag mga barko sa Azov Sea. Las 6:00, Action Radio, Philippine Standard Time. So sige, karon na lang ang update ang mga ka-action sa showbiz. Kung showbiz news naton mga ka-action, kay ma-post lang kita for some commercial breaks. Kag of course ang report na sang aton yung mga action radio reporter. So sige, magabalik kita mga ka-action pagkatapos gid lamang sine. Okay, so maayong aga sa liwat sa gihapon, mga ka-aksyon sa upod diri sa aton sa Facebook and YouTube. Good morning. Good morning na kay Jory Monteliano, kay Jose Hejerson Lapinig Junio. Good morning dira sa may Stonehaven, Granada. Oy, mayong aga sa tanan nga taga Barangay Granada, Bacolod City. Kamusta ka mo dira? Matugnaw man for sure sa Granada. Kaya ang Granada, medyo nataasan nga lugar sa Bacolod, mga ka-aksyon. So for sure matugnaw dito subong. Bawdo ka namin iniinom-inom coffee or hot choco or tea. No, samtang nagapamalandong. Yeah. Nagapamalandong. Okay? So, sige. Good morning man kay Christine Menyes Villalobos, Bawari Pagid, sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Perte, manikatugnaw-tugnaw pagid sa DSB. Kay bisan gani isang ara ko to last March 30, chill-chill. Sang April 30, sang March 30, nag-overnight kita dra sa may good morning, dra gali sa may Amari, bala nga Highland Resort da Subong. Wala pa to gani, wala pa to LPA or wala pa to sang bagyo, mga ka-aksyon, property katugnaw. So, nagaplan ko tayo ka mag-night swimming, pero way na lang na dayon, kaya dumatisko ko sang katugnaw. Sa banwa sang DSB, Little Bagyo, sang Negros, Negron DSB, no? Athea Kim Iriman, good morning man, Athea. Kay Roming Estrabon Hedalanga, good morning. Kay Roming Hedalanga sang Barangay Talaban, Himamaylan City, naga-monitor man samtang nagapangape. Salamat. Sakon kasi Manwa na siya gali sa Himamaylan City. So good morning sa tanan ko da nga mga mga kasimanwa sa syudad sa Himamaylan. Kaya Alex Fuentes, good morning man. Inday Blaza, good morning. Hi, Miss Lily King. Good morning, Miss Lily. Ginatam niyo yung si Miss Jinky Dialagdon, Ma'am Vanessa Mayo, and sa tanan nga ARB Fans Club member. Have a wonderful weekend. Yes, Miss Lily, and see you soonest na gid. I'm so excited to see you, Miss Lily. Kaya JN Arevalo, good morning. Kay Eddie Lawus, good morning man. Monitor, dress sa may Victoria City, upod kay Nana Isabel. Madamo, gid niya salamat. Jewel Morales Zulaivar, good morning and happy Sunday. Good morning man kay Eduardo Labayan Jr. Kag kay Josette Magwad de los Reyes, good morning. Araman si Maninoy Michael June Season, maayong aga sa imo. Kay Jocelyn, good morning man. Kay Ray Flores Baryoga or Ray Baryoga, good morning sa imo kag sa imo man nga wifey nga si Rochelle Fulgencio Susana Baryoga. Good morning. So sige, salamat gid mga ka-aksyon. Good morning man sa tanang taga-Banwa sang Hinubaan, La Castellana, kay sino ni gani man?
Kay Leo Talabandra sa ano naman niya sa Hinubaan, Alagad Radio, Kawayan, tanan-tanan nga lugar sa Negros Occidental kay kon isa-isa hon tani basi mabtan kita paniaga. Sige good morning lang sa inyo kay salamat gid sa pag monitor mga ka-aksyon. Sige hapon sa pag-upod sa akon sa Action Report Sunday edition. So sige standby ka mo mga ka-aksyon ha kay maghahatag pa kita sang pila pa ka mga updates man sa patagsang showbiz kag ato niya history subong subong adlaw mga ka-aksyon. So standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Lasay 7 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa gihapon, Action Reports Sunday edition with Action Dorel Cabato. Kag this time mga ka-aksyon, antes ang aton nga pila ka balita sa showbiz, aton anay kadtuan ang mga balita sa action nga aton nga action reporters. Maupod na kay action Ann Defensor, action Brian Morden, kag action Eric Magbanwa. Sa balita ni Action Ann Defensor Recovery Support Program para sa mga MSMEs, ginlansar sa syudad sang Bacolod. Detalye na with Action Ann Defensor. Action Ann. Mayong nga action door, ginlansar sang lokal nga pangluan sa syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw ang Recovery Support Program nga nagatuyo nga makabulig sa hanay sa mga negosyante nga kabahin sang micro, small and medium enterprises sa kun MSMEs nga apektado sang COVID-19. Suno kay Councilor Renisito Novero, ang chairman sa Trade, Commerce and Industry sa Konseho, ang iningatikang ay nanging resulta sa pagsapol nga ginhimo sa MSME sa Development Council nga gintukod man sa alkalde. Dugang pa ni Novero, tinalikdan pa nga mga binulan sa ginumpisahan sang karon nga administrasyon ang paghatag sa bulig pinansyal sa mga sektor apang bangod sa natalana nga eleksyon ini ang apektado man tungod sa banning period nga ginapatuman sang COMELEC.
Suro pa sa konsihal, 95% sa mga negosyante sa Bacolod ang makabig nga kabahin sa MSMEs. Balita gikan sa City Hall, ang inyo ka-aksyon, aksyon ang defensor. Mga ka-aksyon, sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Damo ginya salamat Action an Defensor sa imong balita nagikan sa City Hall. Kag katuan ta naman ang balita nagikan sa Capitol with Action Brian Morden. Governor Lacson ginpasalamatan sa padayon nga pagsuporta sa pag-implementar sang agricultural training. Detalye, Action Bri. Mga action na doors ginapasalamatan sa pila ka mga partisipante sa season-long training of trainers in integrated crop management in vegetable production gikan sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Si Governor Bong Lacson sa iya sining padayon nga pagsuporta sa pag-implementar sang agricultural training. Ang grupo ginpangunahan mismo sa ila sining Training Center Superintendent Dr. Eden Bautista, upod mandiri ang OPA staff kag ang supervising agriculturist nga si Dr. Dina Hinsula. Ana sambit nga training sa sulod sang 55 kaadlaw didto ya sa Agricultural Training Institute Regional Training Center 6 sa partnership man sang Negros Occidental Office kag sa Provincial Agriculturist. Tinutuyo sining training amo ang pagbulig at pag-develop man sa produksyon sang mga utanon. Inang balita gikan sa Kapitulyo. Action Brian Mordenego Report. Mga kaksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Last on sa Action Radio Philippine Standard Time. Damo nga salamat Action Bryce sa mga balita. Kag ato naman kadtuan ang balita nagikan sa Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwa, BCPO, WCPD. Nagaprepara sa kaso batok sa amay nga naghimulos sa 13 anyos nga bata. Detalye na with Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Dorel. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Gikompleto na sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Test ang mga dokumento ago di pasaka nila buwas kadlaw ang kaso nga rape batok sa 39 anyos nga amay nga mo ang naghimulos sang iya malang mismo kaugalingon nga bata kay kapagdaron sang 13 anyos. Ini matapos nag-report ang biktima sa iya sining tiya bangod ang iya sining Iloy Action Dorel ang isa ka OFW. Gilayon nagresponder ang kapulisan sa Bacolod City Police Office kag sa karon ang 13 anyos nga biktima sang rape nga kahimuan si sini amay ara karon sa kustodiya sang Bacolod PNP samtang ang suspetsado wala na lang ginaresto sa kapulisan bangod pila pa kadlaw kag ginreport sang biktima ang natabo sa iya. Suro sa kay Police Lieutenant Arlene Turanton tagapamuno sang Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Test nga regular filing na lang ang ila himuon buwas nga adlaw agud papasaka ang kaso nga rape batok sa amay nga naghimulos sang kagulingon niya sini nga bata. Muna siya ang reported incident naman nga natabo sa isa ka area sang isa barangay sa sudad ng Bacolod nung as of now ang biktima no ginapagtubian ay sa opisina naton. Allegedly nga may naman nga sexual abuse nga gin abuso sang mismo sang iya nga amay since 2021 no ang Iloy sang ato nga biktima so OFW wala diri no so ara sa pag pinakop sang iya nga amay ni aton nga minor de edad nga biktima. Ikapila ni ka beses nahimo ni sa bata, ma'am? So several times no pero amo ning latest abi no sang April 6 nung mag-report na isang aton biktima kagabi sa aton nga WCPD so amo na ang latest incident nga natabo. Ano ang nagtulod sa biktima mga karon na siya nanugid sang kaso ni ma'am nga ginhimo sa kamaya? So far no daw allegedly no siguro so hindi naman hindi na ma-sustain 13 years old naman siya at nanuot naman ang ginahimo sa iya nga amay so no nagpanugid sa iya mismo nga hinata. So amo to nga nag-trigger nga naka-report sa aton nga WCPD. So anong status sa suspect sa ma'am? Ang status ng suspect nato no ma-consider naton as large ang case no kay since nga yun hikutar man nag-effect man tayo itong arrest ang aton nga kapulisan sa nga area but hindi natin ma-consider nga warrantless arrest. It's pa natabo reported kagabi so kadako naging gap so ma-file natin ang kaso against atong suspect status of at
dahil sa rape ato. So regular filing na lang, ma'am. Kaya sa regular filing na lang siya. So anong ang possible case, ma'am, nga mapasakat na ni sa suspect? So, mga particles sang rape, no, in relation to our accident to extent against sa kamay sinis ang atong biktima. And as of now, ang atong biktima under sa protective custody ang atong opisina. Kaging coordinate naman natin sa social worker na practice na natin ang medical examination. And ang accreditation na lang na ang hipataron sa investigador na tulwa para first hour in the morning, ma-file natin sa Monday ang kaso against the family. On the side sang suspect, ma'am, nag-ako siya sang krimen? Ang natawag sa pag-ako, natural, wala sa nag-ako sa bahimo, sa illegal. Pero sa sininga pa maagi, hindi ini ma-deny. Kasi ang tanan ng mga proseso, himuon taman para ma-establish natin ang mga abuse. Police Lieutenant Arlene Turando, tagapamuno sang Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk sa Bacolod PNP sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nagasiling, mga kaaksyon sa mga bayan sang Pinas, labuton ka sa pabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Less size 15 Action Radio, Philippine Standard Time. Madamo gigyan salamat sa aton nga mga action reporters sa inyong balita sa sininga aga. Kag mga ka-action, sa aton pagbalik showbiz news kita mga ka-action kag history or today in history nagakahanabo sa aton iya nga kasaysayan sa bilog nga kalibutan subong nga adlaw Abril 10. So sige, standby, magabalik kita. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa Last Size 20 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa Gyapon Action Report Sunday edition with Action Dorel Cabato. Kaga this time mga ka-aksyon, ang update naton iya sa patag sang showbiz. Diri kita mga ka-aksyon sa kontrobersyal balang Oscar Awards ang nagliligad lang iya nga semana. Ini balang natabo bala kay Will Smith kag kay Chris Rock mga ka-aksyon kay kabay after sitong panghitabo nga pag tampa ni Chris Rock kay Chris Rock ni Will Smith kay Chris Rock sa tong Oscar ceremony mga ka-aksyon kabay nagpangayo ini siya sang pasensya kag do wala naman I think nagpasaka pa sang kaso si Chris Rock. Kaga si Will Smith nag-resign ini siya sa Academy. So after sa niya resignation, nagpagwa sang desisyon naman niya ang Academy Awards. Ngagin papanaugan nila sang 10-year nga ban. O, pulo katuig nga pagkaban si Will Smith matapos ang iya ginhimo nga again pagpanampa sa aktor nga si Chris Rock sa Oscar ceremony. So, ang ban, nag-umpisa ang mga ka-aksyon sang Abril 8 pa ha. 10 years, ini nga, 10 years, ini nga, hindi siya makatambong or ginadilian siya nga magtambong sa Academy events. Kag programa in person man o kon virtually. So, may mga videos ko actually nakakitaan mga ka-aksyon, nga mga pag-analyze guro sang situation, bala sang pila ka mga pila ka mga netizens, siling nila, nang palabas lang na, drama lang na, or staged kuno ang natabo to sa pagtampa ni Will Smith kay Chris Rock. Stage lang kuno kay ti do naganubo na kuno ang views bala sang Academy Awards bala mga ka-aksyon. So ginimuan nila kuno sang drama. Amo na yang nagagawa nga balita ha. Nga ginimuan kuno sang drama. Agod nga kita mo kuno hambal nila pag tampa kuno ni Will Smith sa kay Chris Rock, gulpi kuno nagtaas ang views. Amo na. So stage kuno for I think sa ako lang yung paglantaw mga ka-aksyon kag opinion. Wala ka mo dilabot kay ako niya. I think hindi guro stage o kung hindi guro drama ni mga ka-aksyon ni Will Smith kag ni Chris Rock. Kay may desisyon na subong Academy nga 10-year ban siya. Kay may nagahambal nga si Chris Rock kuno kag Will Smith very close gini sila kuno katama. Yeah, as in close na close. So that's impossible kuno nga mag-inaway sila nga duwa kag drama lagi ko to ni kuno to nila nga duwa, pero I think hindi kay syempre nagalabot na sa amo nga point nga ginban na siya sa Academy. So amo na madumduman mga ka-aksyon, so wala pa nakabalo, background lang, gintampa ni Will Smith si Chris Rock mga ka-aksyon sa Oscar ceremony bangod nga nag-joke bala si Rock o si Chris Rock pati sa sitwasyon sa asawa man ni Will Smith nga si Jada Pinkett Smith o kung Pinkett Smith angot sa iya ni nga mga ka-aksyon kaya may balatian na siyang mga ka-aksyon nga ginatawag nga alopecia or inabala nagakalaga sa imo buhok. So nag-decide si Jada nga magpakalbo na lang. So nag-joke, American joke si Chris Rock kay Jada, ti wala na namian si Will Smith. So wala niya na blaging kantuan kag gintampa. Samtang naga-present ining si Chris Rock.
Okay, so sige, inaalang ang update naton sa patagsang showbiz mga ka-aksyon. So, this time naman, hingagawan ta ang ato nga history of the day o kung kasaysayan sa sini nga adlaw sang Abril 10. So, anong natabo sa mga nagliligad nga mga Abril 10 sa itong April 10, 1815 aton pag-istoryahan. Mga ka-aksyon, Abril 10, sadtong Abril 10, 1815, sang nakabalhag sa kasaysayan, ang Mount Tambora sa Sumbawa, Indonesia. Matapos nga ini ang nag-alburuto kang nagpagwa sang kapin 150 cubic kilometer o kon may 60 megatons sang sulfur nga bato kag ang paglupok ang ginakabig man nga worst eruption. Ang paglupok sang Mount Tambora mga ka-aksyon or Bulkan Tambora ang may extremely high index kag ginatawag nga Pompeii of the East. Naglapta ang abo sa bugos nga Indonesia bangod sa mabaskog nga hangin kag nakit-an ang paglupok tubtob sa Sumatra. 5 ka adlaw antes sini nagumpisa na nga may nakit-an nga pyroclastic flows sa bulkan. Bangod sa sini nga worst eruption mga ka-aksyon o kon malala nga paglupok sa nga Bulkan Tambora or Mount Tambora, naglambot sa 11,000 ang nagkalamatay sa mismo nga paglupok samtang 60,000 or 60,000 kaiban pa ang napatay naman bangod sa suffocation, gutom kag balatian nga tuga sang Mount Tambora eruption. Antes mag-alburuto mga ka-aksyon, ang Mount Tambora ang may kataason ining 4,300 meters. Ang paglupok man sa Mount Tambora ang nangin rason sang year without summer sa Northern Hemisphere sa tong 1816 kag ginhalinan man sang lapnagon nga pagkagutom sa Europe kag North America. Ang Mount Tambora, mga ka-aksyon, ang isa ka-aktibo nga stratovolcano. Ang stratovolcano ang kilalaman sa pagtawag nga composite volcano o kon nga mga bulkan nga built by layers of pyroclastic materials, kalakip na ang lava, pumice, volcanic ash, kag tephra. Nakaibalo ko mo mga ka-aksyon nga may 3 gali kasahi isang bulkan, nga amo ang ginatawag nga cinder cone volcanoes, shield volcanoes, kag composite volcanoes o kon ining stratovolcanoes. So ang Mount Tambora mga ka-aksyon na belong ini siya sa ginatawag nga composite volcanoes o stratovolcanoes. Kaya again, ini siya ang built by layers of pyroclastic materials kalakip ng lava, pumice, volcanic ash, kag tephra. Ang cinder cones naman mga ka-aksyon nga type sa nga bulkan, pinaka-common ini ko nga sahi sa nga type sang bulkan sa kalibutan. Kaya ang cinder cones ang masami ideal nga hitsura kuno sang bulkan or form sang bulkan. Bangod ini sila ang taklaron, cone-shaped hills, kag masami may crater sa ibabaw. Kag bisan pa nga ang shield volcanoes naman mga ka-aksyon niya, ang pinakalapad nga bulkan sa kalibutan, wala ini sila nagaporma nga talaklaron kag conical or cone shape ang peaks hindi kaangay sang composite volcanoes. So sa baylo, ang shield volcanoes mga ka-aksyon ang malapad nga bulkan nga may slopes kag ang ila shape ang kaangay sang warrior shield bala nga daw ginabutang siya o kon ginlay flat siya sa earth. So ang shield volcanoes mga ka-aksyon ang may convex shape ini siya. So again
Hindi lang na siya gali basta-basta vulkan, kundi may mga 3 types of gali mga ka-action of volcanoes. So again, ang ginatawag nga cinder cone volcanoes, shield volcanoes, kag composite volcanoes. So subong adlaw, again, ginadumdumta ang pag-alboroto o kon paglupok sa Mount Tambora sa tong Abril 10, 1815. Dito iya sa Sumbawa, Indonesia, nga ginkamatay sang 70,000 tanan or 70,000 tanan, masobra 70,000 ka mga pumuluyo. Hindi lang magluwas sa paglupok bala, may napatay dan 11,000. So magluwas diri may 60,000 pagidyang napatay, bangod naman niya sa suffocation, kagutom, kag balatian. Last size 30 Action Radio Philippines Standard Time. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum Hibaloon. Last size 30 Action Radio Philippines Standard Time. Madamog inyo salamat sa aton mga ka-aksyon nga nagupod sa aton sa Action Report Sunday Edition. Kaga manamyo lang ko hingagaw. Good morning kay Maninoy Michael June P. Season. Happy birthday lang ko no, or belated happy birthday kay Kuris. Ako na yung ngalan ko sa Facebook ay si Kuris. Oh, happy birthday sa imo, Kuris. Kay Dayna Magbato Malabago, Dennis Nuestro, Michael Singo Lamayen, dra sa may Alihis, Roland Octavio, dra sa may China. Oy, good morning. Kay Malu Mulabin, good morning sa barangay La Granjala, Carlota City, maayong aga. Kurt Nathaniel de la Torre, good morning man. So, sige, happy birthday sa tanang may birthday. Belated happy birthday kay Tito Nel Basa. So, kahapon niya adlaw, April 9, 2022. Mga ka-aksyon, stay safe and God bless us all. Especially nagainulan subong, ulo aligmat gid kita sa sitwasyon sa palibot. Ngayon naman si Aksyon Dorel Cabato. Mga ka-aksyon, sa din ka man gabayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.